Hula untat sa paghatag sang dekalidad nga edukasyon ang Technical Institute of Iloilo City, partikular sa nagkalain-lain nga mga technical vocational courses. Sang damlag lang, nagpatigayon sang automotive servicing ang mga estudyante sang 2-year automotive technology. Katuyuan sini, mahanas ang abilidad sa mga estudyante, ilabi na sa ila mga natun-an. Kaupod sa ila instructor nga si Mr. Edgar Dimotica, nagperform ang mga estudyante sang pre-delivery inspection kag maintenance sa mga salakyan. Ang 2-year automotive ang isa lamang sa mga free tech voc education nga tanyag sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo. Sa piyak nga bahin, malapit na nga matapos ang ginaubra nga City Founded Animal Shelter sa Barangay Kalahunan, Mandurriao. Ang construction kag pagpinta sang ginaubra nga proyekto ang ginabuylugan sa mga NC2 trainees sang Technical Institute of Iloilo City. 20 tanan ka mga trainees ang nagbuligay para mapatukod ang City Founded Animal Shelter. Ang training ang kabahin sang ila pagtuon. Magluwas sa automotive kag NC2 trainers, may ginatanyag man nga iban nga kurso ang TIIC. Mahimo magpa-register para sa housekeeping, bartending, culinary arts, cosmetology kag emergency medical response training. Libre ang TechVoc education sa syudad sang Iloilo sa mga estudyante nga interesado sang TechVoc courses. Mahimo magtawag sa 329-5249 kag 337-6711. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol.